Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kagabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 11 anyos kadalagita, ginkastigo sang Iloy kag ginsulod sa Poso Negro. Negros Occidental, may duha na ka mga confirmed cases sa pertussis. Mayor Albi Benitez, nagsiling nga gina-treasure niya ang friendship nila ni Congressman Garagasataya sa tunga sang issue sa ilang nga duha. Masobra sa 20 ka mga baligtaan sa guwa sang panaad, gindemolish. Kag sa Good Vibes, pagpatahom sang plaza sang Bacolod kag BCGC grounds, suguran kag tapuson sini nga tuig. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bisan sino ang pwede nga mangin baganihan. Ini ang mensahe ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa commemoration sang Araw ng Kagitingan kaina sang aga. Hindi kinahanglan nga matiruhan kag mapatay sa isa ka persona para makabig nga baganihan. Hindi man kinahanglan nga naka-uniforme para mangin isa ka baganihan. Ini ang kaungdan sa mensahe ni Mayor Albi Benitez sa pagdumdum sang 82nd anniversary sang Araw ng Kagitingan sa Bacolod City Public Plaza kaina sang aga. Ginapanawagan sang alkalde ang tanan nga mangin baganihan sa pinakasimple nga pamaagi. Suno sa iya ang ultimo nga pagpudyot sa basura ang isa na ka pagpakita sang pagka-modern day hero. Gamay lang ini nga butang pero kung ginahimo sang tanan, dako ang impact sa palibot. Yara man kaina sa pagtilipon ang pila ka mga konsehal nga nag-upod sa alkalde sa wreath laying ceremony sa Monument of the Unknown Soldier. Yara man ang pila ka mga war veterans nga mga Bacolod noon, SK Chairman, PNP Boy Scouts of the Philippines, department heads kag insakdag sang mga city employees ang programa. Silingganin nila kung kisa kadamo sa basura. Kay kung kwaon ko na siya, hindi man na madula ang basura. Ara man nagyapon. Pero nga kung nga sa batda, tilawi bala, kung maunahan ta kuha sang basura sa atong kilid, masunod ang iban. Dugay-dugay ang basura madula sa syudad sa Bacolod. Sa number 9, padayon na pagpanghanda sa tagsa ka mga LGU sa ilang mga pavilion para sa pagbukas ng Panaad sa Negros Festival. May mga pavilion nga padayon pa ang pagkaayo kag installation. May mga pavilion naman nga plastado na. Sa mga theme pavilions, makitaan hindi lamang ang mga nagapanguna nga produkto sa kada banwa kang syudad, kundi ginapasundayag man diri ang kultura kag maragtas ang lugar. Magluwas sa mga theme pavilions, parayon man ang pagplastar sa mga canopy nga pagagamiton para sa trade fair kag iban pagid nga mga hilikoton nga sarang masaksihan para sa ginakabig nga Festival of Festivals nga magabukas sa Lunes, Abril 15. May mga designated parking areas naman nga napahamtang. Sa number 8, siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang nagapanghanda sa ginapaabot naman nga La Nina. Sa ginpagwa nga El Nino Advisory 10, La Nina Watch sa nga DOST pag-asa sa tong Abril 5 padayon nga naga-weekend o kung nagahuyang ang El Nino kag magapabilin tubtub sa Mayo. Mayoriya sa mga climate models nagasuggest ang transition gikan sa ENSO neutral conditions sa April, May, June kag may tsansa para sa La Nina nga mag-develop. Suno sa DOST pag-asa may 62% chance nga mag-develop ang La Nina sa June, July, August. Suno kay Mayor Albi Benitez, damlag pa nagsapol na ang DRRMO sa Bacolod bilang pagpanghanda para diri. Nakasaad man sa mga advisory nga yara sa gihapon sa below normal ang rainfall condition sa Negros Occidental para sa
April 2024 nga outlook. Nagakasayuran nga sa probinsya masobra sa 60% ang reduction sa rainfall condition gikan sa normal. Ang temperatura naman sa probinsya mangin below average, tubtub warmer than average para sa Abril o kung gikan sa 21 degrees Celsius, tubtub sa 37.5 degrees Celsius. Although nag-weekend ang aton nga El Nino sa Pacific Ocean, pero persist pa siya until May 2024. So ma-neutral siya April, May, June, pero of course may ara sang chance na mag-develop into La Nina naton ang June, July at August naton. Sa number 7, wala sa minamonitor ang gobyerno nga nagatuyo magpatay sa kay Anay Congressman Arnie Teves sa Negros Oriental. Ini nagikan mismo sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Wala malikawan nga papamangkot sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung ano ang matabo sa kay Anay Negros Oriental Congressman Arnie Teves kung makabalik na siya sa Pilipinas. Ini matapos nga ginistoryahan man ang kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Sunod sa Presidente, mangin fair ang gobyerno sa pagtrato sa kaso ni Kibuloy, amuman si kay Teves. Dugang pa sa Presidente, wala man ang gobyerno sa may na-monitor nga threat sa kabuhi ni Teves nga amo ang iyang ginahimo nga rason kung nga adito siya nagtinir sa Timor-Leste. Sa nagligad nga bulan, sa ginaresto ang anay kongresista samtang nagahampang sang Gulf sa Timor-Leste. Tubtob karon, wala pa siya madala balik sa Pilipinas. Wala naman kami sa lahat ng mga sinasabi ni Arnie Teves na takot siya sa buhay niya. Wala kami report na gano'n. Walang nagbabanta sa buhay niya. Pagpangawat sa commercial establishment nakuhaan sang CCTV video, pati mga equipment ginihian sang kawatan. Sa kuha sang CCTV, makita ining lalaki nga nagapang-abukay sa sulod baligyaan sang industrial supply sa San Sebastian Street sang Sabado sang gabi. Makita pa sa video nga magluwas nga ginpangawat sang suspect ang mga laptop, cellphone, cash kag iban pa nga equipment, ginihian niya pa ang mga pagkabutang sa sulod sang establishmento. Ginsiling sa empleyada sang baligyaan nga nag-agi ang kawatan sa ginakaayo nga atop kag ginwasak ang kisame agon makasulod sa commercial establishment. Masobra sa 1 milyon ka pesos ang balor sa mga kinawatan nga pagkabutang. Ginausisa na sang katapos ng Police Station 1 ang pintor nga ginapatihan responsable sa pagpangawat. Nagaayo karon ang tagdumalahan sang baligyaan sa management sang building nga ila ginaarkilahan nga kuntani magpaalinton kung mayara sang ginapatuman nga repair o kung construction. Bangod magkatatlo na ini ka beses nga may natabo nga pagpangawat sa lugar. Hasta karon wala pa napakaayo ang atop kag ang ginwasak nga kisame. Gaayo kami tani sa ila sir nga ma-notify sila sa amon kung magpakayo man sila atop kay para ma-secure na mo ng amon mga pagkabutan there sa office kay nag-invest man kami diri sa amon nga building sir. Sa number 5, 11 anyos nga bata ang nagluwas sa iya nga pakaisa ang nalumos samtang nagapaligo sa suba. Sa video nga kuha ni Charis Mercado, makitaan nga ginatinguan sa mga kalalakian nga maluwas ang 11 anyos nga bata nga nalumos sa suba sa sitio Pilu-Piluhan, Barangay Inapuy sa syudad sang Kabangkalan sang Domingo nga adlaw. Ugaling wala na siya matabangan kag ginbawian sang kabuhi. Sa Facebook post ni Mercado, bisan siya ang jutayan na lang nalumos antes pa natabo ang pagkalumos sang biktima. Nagwa nga giluwas niya ang 8 ka tuig nga pakaisa nga nalumos man samtang nagapaligo sa suba. Pero naigo sa batong iya nga tiil ang mga wala siya makalangoy kag tigayon nga nalumos. Sa number 4, masobra sa 20 ka mga baligyaan sa Barangay Alihis sa Bacolod City ang gindemolish sang City Legal Enforcement Team. Nagbinaisay sa dala ng katapos ng City Legal Office Enforcement Team kag Sanday Barangay Alihis Pulong Barangay Deogracias de la Vega sang gindemolish ang masobra 20 kanatukod nga kiosko sa kilid sang karsada nga pasulod sa Panaad Park and Stadium. Ginapanindugan ni de la Vega nga malawig na
nga ginapahanugutan sa barangay ang pagbutang sang kiosko sa tion sang panaad sa Negros Festival kada tuig. Pero ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. malawig naman nga ginaantos sa mga motorista ang pagutok sang trapiko sa lugar tungod ginalaksam na sang kiosko ang alagyan. Ang pagpatuman sang road clearing operation na base sa hinyo sang Negros Occidental Provincial Government agud nga masolusyonan ang problema sa trapiko sa nagahilapit nga okasyon. Magluwas sa Barangay Alihis, masunod nga hawanan sang enforcement team ang sa bahin sang Barangay Mansiningan nga ginahukmungan na sang nag-inulpot nga sidewalk vendors. Nang sala tayo sa una, sige yun, hindi naman na maging sakto. Pag tinangga coordination ka po, talikin ambal mo na sa province na maiara ka man yan na programa yan na mapakalupi ka da. Kahit yung matabo, bako tali masuporta tayo sa okasyon, hindi tayo madungan sa okasyon. Sa number 3, Bacolod City Mayor Albi Benitez prangka kagid sabat kun bala miara gid man sang hindi paghangpanay nga nagakatabo sa tunga nila ni Congressman Greg Gasataya. Nagwang ini nga mga selfie ni Mayor Albi Benitez kaupod si Bacolod Congressman Greg Gasataya sang kahapon. Sa isa pagika-selfie kaupod naman sang alkalde si punong barangay Franz Chongco, ang anak sang kongresista. Ini ang pruweba sang alkalde nga wala sang problema sa tunga nila sang kongresista. Direkta man naging sabat ni Mayor Albi nga may mga nagapilit lang gid nga nagapagwa sa sugilanon nga hindi sila mayuhay ni Gasataya kag wala ini sang kamatuoran suno sa iya. Para sa iya, ginakabig niya ang kongresista bilang abyan kag labaw sa politika ang pag-updanay nila nga duha. Gani mensahe sang alkalde sa mga nagapagwa sang hindi amo nga sugilanon, kun diin sila malipayon, bahala na sila. And it is beyond politics. Let us be frank about this issue. No? Ako, I'm the first person that will cherish and treasure ang friendship, no, before politics. Kaya ang politics, wala nyo naman na. Sa lingkod gani, that's something that should be dedicated lang during election. After election, tapos na. Let's go on, let's move ahead, let's work, let us be friends, and wala na. Bala sila sa ilang kung din sila happy, dito sila nato na. Bala your heart. Sa number 2, nadugangan sa isa pagid ka kumpirmado nga kaso sang pertussis ang Negros Occidental. Joint Occidental, sunod kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer. Ben man ang suspected pertussis cases. Isa ka duha ka bulan nga lapsag nga lalaki ang ikaduha nga kaso. Ang una, isa ka duha ka bulan nga lapsag nga babayi nga karon ang naka-recover na. Sa nagligad nga semana, ginsiling ni Pinongan nga ang mga suspected pertussis cases nagapang-edaron gikan sa 1-month-old tubtub sa 62 years old. Sa Joint Health Advisory nga ginlagdaan nanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Mayor Albi Benitez, ginaabisuhan ang publiko sa nagasaka nga kaso sang confirmed kag probable pertussis. Labing makalalaton ang balatian kag makalaton paagi sa droplet infection kag sara nga makaapekto sa 90% sa ginakabig non-immune household contacts. Kalabanan nga nagakaapektuhan mga lapsag 6 months pa idalom. Malikawan ini pagi sa pag-observe sang cough etiquette ukon magpanabon sa tissue kung mag-ubo, proper hand hygiene, paggamit sa mask sa mga magutok nga lugar, kag magpaidalom sa catch-up vaccination o kung booster kung kinahanglan. Ang mga ginikanan ginahaylo nga pabakunahan ng ilalapsag sa mga health center. Mga health facilities naman ang ginahaylo nga magbutang sang fast lane para sa respiratory kag influenza-related illnesses. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Paandam, sensitibo ang madason nga balita.
Isa ka 11 anyos kadalagita ang ginsulod sa Puso Negro sa sulod sang 3 ka adlaw. Ang natudlo nga nag-abuso sa iya iloy kag 3 ka iban pa nga mga persona. Nakaluwas ang dalagita kag inistorya ang iya nga mga inagyan. Yaring report ni Nico Delfin. Sa sulod sang sininga Poso Negro sang Tangkal, ginsulod ang 11 anyos nga bata nga babae sa sulod sang 3 ka adlaw. Halos wala na sang animong biktima matapos ginpulihan kastigo sang iya iloy kag mga tiyo antes ginsulod diri sa Barangay Concepcion sa Talisay City sa nagligad nga semana. Nakamarasmas ang bata sa makabatsa nga ginatutda na ang ibabaw sang Poso Negro. Suno kay punong Barangay Paul de Oca, ginistorya sang bata sa katapos ang Barangay Health Center nga kabahin sa mga nag-rescue sa iya nga iya gintinguan patay ang kalayo paagi sa pagsabwag sang duta. 3 ka adlaw siya nga nagtiner sa sulod sang septic tank. Antes tigayon nga nakakutkot sang buho nga iya nang inalagyan hasta nga nakapalagyo kag nakapangita sang tabang sa ila mga kaingod. Niya kung naduta, mapaka hindi magkalayo, mapatay ang kalayo. Gusto ginulat niya nga matulugan sila. Pag sang pagkita, yung nga doon pinakita siya kung mga doon kasilak. Nga muto dito siya nag-ano siya nga makakuha. Kaya naglagan sa ilad nga mga tapagbalay ka na nga ibuli. Gitampukan siya sang duta na? Wala. Bali, ang septic tank lang idagin kuhan niya nga sunugon. Gintabunan Hmm. sang ginsunugan sa Oo. babaw. May intention gid May intention na sunugon. nga sunugon sa kag lubong siya nga Duka mo na. Kailangan mo dukalain nung sa part nga isa ka kaginikan tapos una mo ng sitwasyon sang bata. Sang Biyernes, na-rescue sang barangay kag katapos ang Talisay City DSWD kag PNP ang bata nga giningagaw dala sa ospital tungod sa mga naangkon nga pila sa lawas kag nawong tugas ang pagpangastigo kag makinagtan sang ido. Ginistorya man sang biktima sa kapulisan nga naakig ang iya iloy kag mga tiyo tungod wala niya na puno ang drum nga ginpasag uban sa iyasang tubig. Magluwas na kastigo, ginsulod siya sa mga sospek sa hawla sang pitbull kabangdanan nga may mga kinagtan siya sa tiil. Ginsakit ng bata, ginampusan, ginbakol kumbaga sa term nato, ginbakol sa iya nanay. At siyempre naging trauma na ng iya nga tiyo. May mga kinagtan siya sapat sa do left nga bilang tiil mo. Sa diin to So according sa bata sir no, kaagi siya may isa ka incident nung ginsulod sang iya nanay sa kanser sang ido at dito gagasa sang iya man mismo ido. Natigayon nga naarestong iloy isang bata. Amuman ang iya mga tiyo nga nagaedad 22 anyos kag 20 anyos pati na ang isa sa mga babae nga live-in partner sang iya tiyo. Nagpamalibad magatag sang pahayag ang mga sospek. Nagapating otoridad nga may kaakig ang iloy kikimata sang biktima bangod makabig siya nga unwanted child. Subong sa lang bata naton ara sa temporary custody sang atong DSWD, but at the same time ang aton nga mga social worker ga coordinate man no, sa himata sang bata nga posible naton nga ihatag ang full custody na sang bata. Syempre gina check man nila kung baga ang pag-turnover sa bata maka-inflict pala additional nga harm sa bata or maging safety ang atong bata. Ang iloy kagimata sang biktima ang ginpasakana sang kaso angod sa pagsupak sang Republic Act 7610 ukon ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination. Sa karon nagapabilin sa ospital ang bata nga napaidalom sa paghinakop sang Talisay City DSWD. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, ginapaabot nga sa sini nga tuig masuguran kag mahuman ang pagpatahom sa Bacolod City Public Plaza kag ang fountain area sa Bacolod City Government Center. Ini ang ginanunsyo sang alkalde. May report si Romeo Sobaldo. Ini ang plano nga himuon sa Bacolod City Public Plaza. Mas maging masanag, mas maging colorful ang lighting nga nagaupod sa music kag mas patahumon ang mga fountain. Amo man sini ang plano nga matabo sa fountain area sa Bacolod City Government Center. Ang lighting sa gang fountain i-improve man. Kagang ini nga plano ang matagaan na sa katumanan sini nga tuig sa programa Kainas ang Aga para sa Araw ng Kagitingan mismo sa plaza. Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga napangitaan na sa paagi ni First Lady Liza Marcos nga magastuhan sa national government ang pagpatahom sini.
And this plaza symbolizes the face of Bacolod, which is why ining plaza ni kinahanglan patahomon tagid. We would like to thank, of course, ang nagbulig sa aton, para mapondohan ang aton nga himuon nga pagkayo sa aton nga City Plaza o ining plaza nga ni is no less, of course, than the First Lady of the Philippines. Balan mo, tiga-bago na siya, pero ang iya nga paglantaw, hindi lang siya tiga-bago, but tiga-Bacolod manggit. Magahalin sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Conchesa ang pondo nga 300 million pesos. May verbal approval na inisulod sa alkalde. May mga dokumento na lang nga ginatapos kagalayon na nga masuguran ang proyekto. Paandaron kutob sa mga wala nagaandar nga fountain kag i-improve pati ang banyo sa plaza kayuhon man. So, paandaron ta ng mga fountain di, patawmon ta mga kahoy, mga ano, and ang ato nga CRD is of course will be part of our renovation plan. And himuon na rin siya ang concept na rin sa, kung di ko makita nito ang sample nga ginpakita nato, ang concept na rin will play with lights kag music and water. Gilisensya na sa simbahan kag sa mga ahensya sa gobyerno ang plano. Wala sang gubon, i-improve kag mas patahumon lang kung ano ang ara nga daan sa plaza sa karon. Nagalaom mga alkalde nga wala na may magpamalabag sa plano kay initanan para sa pumuloy sa syudad sa Bacolod. Ginalantaw nga base sa bulan sa Disyembre, tigayo na ini nga mahuman kag bagadalas ang dugang nga mga turista sa Bacolod City. Baba mo look forward sang tanan siguro no kung mahumanay ni nga project nga is bag-o naman sa mata sa taga Bacolod. Hindi lang may sa taga Bacolod, may kilantawo naman nga bago ang mga nagabisita sa Bacolod. Mga turista na gid. Kaaga pa itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.